Online sa hotline. Online sa hotline. Ang importante nga mga kabataan diri sa Metro Bacolod, ang mga magagbay nga mga estudyante ti way na ginapagwa, no? Way na nagkakadto sa mga eskwelahan after nga gin suspend ni Mayor Albi Benitez ang klase sa bilog nga Metro Bacolod. But we have Dr. Ana Maria Larning Punan of the CDRRMO. Makuha kita latest karon pila na nagsulod sa ila sining command center. May mga evacuees ginman bala subong nga nagatiner pa kung may ara. I-check naton. We have Dr. Punan on the line. Doc, how are you? Good morning. Good morning, Shinart. Yes, ma'am. Doc, anong latest subong no kay last night may mga post magani si Attorney Distrito dila sa Singkang daw medyo nagtaas tong tubig pero nag-subside man lang sang ulihi. Ano ma'am ang latest subong advisory kag nabaton na sang office ninyo may mga evacuees nga nadugang sa listahan ta kagabi? So actually, Shinart, ang akong latest na report na sa DSSD nga wala na tasang evacuees kay nagpinuli na sa sila balay after nga nagkana yung ulan. Okay. So that was last night, no? After sa tud sa Yes, yes. Singkang. Oo. Okay. Mga pila to ma'am ka families kag nanumay nahatag to ang DSSD dayon nga bulig, no? Ang bali mga 17 families. Okay. So Sa- actually, ang DSSD wala pa to sila kahatag tungkol nga ginabalit. Ang galing kay Kalaban ba sa flooding gani, puli na ang mga family pag wala na ulan. Okay. Pag nag-subside na ang tubig. Aha. So subong prepare lang na amo na in case magsige na naman karon, so amo na pagpanghatag nato. Okay. So, bali initially kahapon, why pa ya, no, sa nahatag ang city, most likely, basi ang barangay pa lang nag-provide. Barangay pa lang ho. Tapos pero kagapon may arat na kami gintaga sa Mansilingan. Okay. Oh, yes. Jaime, oo. Amo tong sa may kagabi bakyas. naman. Nga ginmuno mo Ang sa kagabi. Jaime, ang sa bakyas nang nagpinuli naman to sa ila pa ni Malay, so ang gintagaan namon to kagapon ang sa Jaime nga ginkatuan namon hindi sa labas halalin kay hindi man nila pagbayaan ilang mga panimalay. Correct. Ma'am, anong imo sining advisory to the public? May ni kay subong adlaw niya ang sitwasyon pero samtang nagpaamat-amat kita bala pakadto sa hapon naman kagagabihon amon ang ginakabalakan ko kung liwat magtupa ang madamol nga ulan ang alert level status naton sa Bacolod in terms sa idalom sang DRRMO ano ginpataasan naton ni ma'am anong advisory? Pali ang aton nga advisory tungod nga ang aton sa forecast naton maulanan Japan especially sa hapon, then we have high tide pa kita karon, so kung especially ara kamo sa lugar nga nagataas ang tubig kung magtudo ulan, ginapangabay namon nga kung pwede kung may sayluhan ka mga family or may ara kamo evacuation center nga malapit sa inyo, maamat-amat na lang kamo, hindi na kamo magpulat nga taas ng tubig kay na-risko naton kabuhi, at the same time na-risko na naton ng isa nag-rescue sa inyo. Correct. Amo na siling ko gani nung kung timprano pa mas mayo sunod na lang kita preemptive evacuation. Okay, isang sa hulaton naton nakagala ka magsinggitan tabang ngayo bulig sa riskyo ano na karon ka riskyo operative kay risgo man sa kabuhi nila. Yes. Di Sa na aton naton- experience like natabo sa Bulacan dito ang Correct. aton rescuer nagkuan sa ila kabuhi. Oo. So, hindi ka na gusto matabo di sa aton o gumahambal ka. Gamay man lang ding baha pero tiway ta kabalo ang mga current malasang tubig, especially kung todo ang ang ulan. Pero ang inyo monitoring, may ara gyapon malapad nga dalang sang ulan ining sipaing mga dok, no? Yes. That's why kung makita naton no, inang sa Bilog na Negros no, may aragin mga iba na LGU nga man tungod grabe man ang ulan. Okay. Ang Bacolod City may aragitang forecast no, ang forecast nga abi action art hindi mo na siya ma-perfect kaya nga sila nga mahambal mo ni oras maulan hindi ta na Correct. mabalaan natin nga possible, there's a possibility na siya nga matupa. Yes. So ina mga possibility, pwede nga ina siya magatupa on the right time nga ginhatag sa because that is gani ginatawag nga forecast. May tendency man nga ma-delay or mangin abanse do amo nang guwa niya dok. Yes. Or kung kisa hindi man siya magtupa, pero at least nakapreparar kita. San sa wala kita nagpreparar, kay hindi kita
mahambal ta basi hindi siya magtupa bala. Okay. Aha. Pero subong para sa mga mangingisda ang pag-venture, pwede pa ni subong? Depende sa Coast Guard kung may gale warning sila. So mga gagmay nga mga sakayan, ginaano na nila, hindi na nila papalayag. Pero ang Okay. ating mga roro kag mga ferry, I think may biyahe pa kayo nga pa sa advisory nga. Okay, Duntat ang biyahe. Aha, pero ang pangisda di nga magkadtos baybayon paguro, kamo na lang mismo tantyar da, bas hindi na masarangan sa bangka nyo? Ang mga, especially mga gagmay, tanid lang ang mga isda. Yes, yes. Anyway, Doc, just keep us posted. Open kinang Aksyon Radio Bacolod para magbulig sa imong office dira in case kinahanglan naton nga magpaybalo sa mga Bacolod non sang importante no nga part sining pagbantay ta kay tropical depression paing. Finally, ano liwat ang imo mabilin sa mga Bacolod non this morning, Doc? So, ang ako nang bilin, no, subong nga gainulan, gin-suspended na ninyo ang klase, kabay pa mga kabataan na to, hindi ko pabayaan nga magsagay ka sa tubig sang ulan, kasi wala labot sang sang baha, may ara pagita nga possible nga masakit nga masulod sini. So, talang please, ang mga sa panimalay nga, katulad wala kita klase, ibantayan natin kabataan. Ang mga panimalay nga lapit sa mga flooded areas, please aligmat lang kag hindi na kita magpahulat nga inang mga risgo na ang aton nga kabuhi kag amo pa mag-evacuate. So, pwede Okay. kita mag-evacuate early mas ngayon. Yes. On that note, Doc, salamat. Salamat sa Thank you, time. Git. Action Bar. Thank you, man, sa pag-interview. Thank you, Git. Action Hotline. Dr. Ana Maria Larimpunan sang CDRRMO, dugangan talang nagkaroon ng dugay. I-check ta pagin niyo, may kontak ato sa